ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian, there is Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Action Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Action Hotline. Action Hotline. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. 12 minutos nakaligad sa takda alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Good morning Philippines. Mayong aga naman bakulod kag Pilipinas mana big time nga adlaw sa inyo tanan. Action Hotline. Yara kita sa Martes nga pagpangalangad sa inyo sa nga palatuntunan July 12, 2022. Sa kalan sa regular nga Anchorman Action Art ay hupon. Ako naman Action Marlon Hinubaya. Action Hotline. Big time nga balita sa big time nga adlaw. Ikaduwa nga fuel price rollback sa mga bulan sang Hulyo. Sa mga Martes, mabatsagan na diri sa Bacolod. Action Hotline. Kunang tanan nga Martes, nagligid nga bulan sang Hunyo, ginputos kita sang saka sa presyo sang gatong. Subong Hulyo mga kaakson, medyo nangin mabuot ang bulan sang Hulyo sa publiko. Bangod sa una pa lamang Martes, mga kaakson, nagaligad nga simana, pagnubo sa presyo sang gatong ang nabugtawan naton. Action Hotline. Subong yari kita sa ikaduwa ng Marteso, dugang nga pagnubo, kundi mayad-mayad pamatian, pagnubo sa gihapon ang samugata sa aton tanan. Ang siling ni DOA, Oil Industry Management Bureau Director, nga si Rino Abad, ini nga fuel price changes ang makabig nga huge rollback, makabig nga dako nga rollback sa taran-taran nga produkto sang petrolyo. Action Hotline. Ini bagod ang ginubo 5 tubtob 6 pesos kada litro, medyo dako gid man. Ang advisory sa nga Pilipinas Shell, akon Shell, may price rollback silang sa diesel nga 6 pesos 10 sentimos kada litro, 6 pesos 30 sentimos kada litro sa kerosene, kag 5.70 sa gasoline. Action Hotline. Ang pagganubo alas 6 kay nasang aga pa rin, no? Nabat sa gana makakson. Pero, may mas dauna-una pagkagaleolas 12 palang uno kay nasang kagahon. Way magpaulihi ang Caltex. Nagpatuma nasang price rollback sa platinum kag silver. Ang ginubo sa di, 5.70 kada litro sa diesel, no? Size just per liter. Kag kerosene, size 30 kada litro. Action Hotline. Pwede gid mapalakpakan ka sa balita nimo. Isa pa kay naman sa aga alas 6, ang Petrogas, ang PTT Philippines kag Petroleum Phoenix Petroleum Philippines, may price rollback man sila sa diesel, size just kada litro, kag sa gasolina 5.70 kada litro. Action Hotline. Ang Sea Oil kag ang GT amo man may price rollback man sila alas 6 kay sa aga. Sa gasoline 5.70 kada litro, sa diesel 6.10 kada litro, sa kerosene 6.30 kada litro. Action Hotline. Wala lang gid manugay alas 8:01 sa mong aga ho. Ang clean fuel nag-anunsyo man siling nila kami man may price rollback man kami sa gasoline 5.70 man kada litro, ang price rollback kag 6.10 kada litro sa diesel. Action Hotline. Ti 5 tubtob 6 pesos makakson dako-dako na nga makinot sa mga motorista. Kung ikaw nagatughong 10 ka litro, awat pang 50 kag 60 pesos. Pwede pa na mabakal isa ka kilo nga bugas, di bla? May sobra pa, makabakal ka pa tinapay nga may juice, hindi gani tunga sa kilo, nga saludanon, isda nga tuloy bla? Action Hotline. Sa laktod nga sugilanon ko nato sa nga isahon ang diesel, 5.70 tubtob 6.30 kada litrong price rollback ya sari. Ang gasoline,
5.30 tubtob 5.80 kada litro, kag ang kerosene 5.80 tubtob 6.30 kada litro. Action Hotline. Tinagligad nga Martes, Hulyo 5, una nga nagdubo ang presyo 3 pesos kada litro sa diesel, kag kerosene 3.40 kada litro. Ang una nga price adjustment makaaksyon na tabo ini sang June 28. 50 pesos kada litro ang increase galing tuya saka tuya sa gasolina. Ang diesel 1.65 kada litro, kag kerosene 10 pesos con 10 centimos kada litro. As of July 6, 2022, ang ginatawag net increase sa gasoline amount 30 pesos kada litro, 42.90 kada litro sa diesel, 36 pesos 35 centimos kada litro sa kerosene. Ano mga factors nga nag-aapekto sa fuel prices sa Pilipinas? Ari ang mga masunod nga rason. Di una, amo ang padayon nga lockdown sa Shanghai, China. Ikaduwa, ang pagsaka sang interest rate sa US kag UK. Ikatatlo, ang pamahog sang global recession nga gidalantaw mga resulta sa demand destruction. Action Hotline. So bag-o na naman ni sa aton palabatian ang permi naton mabatian nga balita nga sa Sabado, Domingo o kon Lunes. Ang mga oil companies ang anunsyo nila bag-o nga fuel price changes nga ipatuman sa Martes. Pero subong hindi na naton mabatian na ang increase. Bangod ti na ilisa na sang price rollback, new estimated price movements. Makapagulog ginhawa ini sang masulhay sa mga motorista. Ang ilang sirigid nila umantani nga ining downward movement magapadayon, kag ang fuel prices back down to more affordable levels. Action Hotline. Ang akon masiling sa makakson, let's all hope and pray for the best. Hingalitan naton ini nga adlaw ni sa may mga salakyan da, patughong na, now na. Action Hotline. I-take advantage ta ang ining rollback. Action Hotline. Alas 8:18, iban nga balita nasyonal, balikan ta kay unahon ko ni anay ho ang sabahin sang lokal kay may nakaschedule to nga meeting si Mayor Tobilyara mo dugay-dugay. Balikan ta ang istorya mga kakson angot sa pagdagsa sang ginatos kalibo o kun basi kun minilyon pa ka mga tahong sa kilid sa may bayon sa San Enrique, Negros Occidental kahapon. Action Hotline. Tinaw kaangay lamang ini mga kaakson sang isa ka fiesta mo. Nakita taman ang senaryo kahapon. Ang sinuman nga mga tao nga makanabay sa kilid sang baybay sa San Enrique, nagapudyot de gani, nagahakop gadya sang tahong. May lakot pa nga kasag, galing kay nakita ko to mga kaakson. Ang kalabanan tahong gidya, no? Ang kasaguro natabunan sa tahong. Te kung mayo ka magpulopasiplat, makikita ka sa kasag. Action Hotline. Sinako ang dalasang kalabanan mo. May araman ganing asos. Gindalan gya tricycle, gindalan gid sang truck para makaragahan. So ang guwa kahapon sa San Enrique, libre ang sulod-anon. Action Hotline. Kag may ara gid nakagulugadan siya gawa nga manuglibod bangod bisan ginbaligya lang sa tuman kabarato nga presyo. Importante mabakal ang mga laragway nga nakapagkit sa social media kahapon sa mga bat-amat nga naga-viral. Pero ang pamangkot diri, ano gid balanggin halinan sa pagdagsa sini. Makaupod naton si Mayor Gelson Tobilyara sang San Enrique sa sinigid nga mga tinion. Online sa hotline. Online sa hotline. Mayor Gelson Tobilyara. Mayor, good morning. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Marlon, good morning. Yes, thank you sa time, Mayor. Kabalo ko nga ti subong sako ka, pero gingaan mo gid siyempo Action Radio Bacolod, no? I-check ko lang, Mayor, kay ti kahapon daw nangin masadya ang mga tao, partikular mga residente dira sa coastal barangay sang San Enrique, bagod sang pagdagsa sining botuban kadamo nga mga tahong kag report kada baton ta may ara pa nga
kasag. By the way, Mayor, ano gid ang oras nga una pang ni pagdagsa sa mga tahong, Mayor? Pagsugod siyang high tide, no? Mhm. Gaupod siya sa tubig. Subong gani, puno naman tuliwat ang baybay. Oh. Baw? Dapo subong aga? Oo, dako ang tubig. Subong gasunod naman sila sa tubig. Damo naman to. Oh, Sa puruti. fiesta naman to mga tao. Wow. Subong mga taga-iban nga banwa, gakatuto kagapanguwaman. Aha. By the way, diin gid ni Mayor nga mga barangay, ang coastal barangays gid kilid baybay tanan. Oo, sa kuan bala ang pinakadamo gidari sa barangay poblasyon kag sa part sa Tabaw Baybay. Aha. So, ang sitwasyon, open sa public, bisa sinulang mayor nga pwede lang makakuha. Oo, pwede na makakuha sa public. Kaya kagapon na nanawag kita sa mayor sang Bago, may part sa Bacolod, may La Castellana, may Magalyon. So mga more or less na pagwa taguro kagapon mga 8 ka truck siguro. Purti. 8 ka truck. 8 ka truck. Oo. Tahong lang na tanan, Mayor. Taong na tanan no, tayo pan-distribute Manila sa ilang mga barangay Aha. para nga makakaon man tong mga tao to iban magamos Manila. Kani man, no? So, ang kalabanan, Mayor, siguro gin panagtag na lang. Ginpanagtag na tanan, wala na ginbaligya. Aha. By the way, diyan gini Mayor nagahalin man, bali, ginupod lang yun sa sang anod, sang balod, sa tubig? Aga lang na sa among shoreline man kay may Okay. mga taong nadaan mo. Mhm. Usually gakuha ng mga tao tag pila ka sako adlaw-adlaw. Mhm. Galing kay tungod nga daw may low pressure kita subong do nagdagko ang balod. Aha. So ginukat ang balod ang gapundos dalom tubig to. Mhm. Kag ginbasyaya pa higadgid. Oh. Mhm. Bali daw ang tahong ni Mayor, bali sa lutak ni siya nagatinan or nanong plastada man? Para man na siya sa lutak sa balas man day. Aha, aha. Oo. So, first time ini nga amo ni kadamo gid ang tahong nga nagdagsa Mayor o kung natabo na nagliligad ka tuig? Adamo na ning experience sang banwa kay magdamo ding tahong man kung lampirong man kung na tuloy man. Mhm. Oo. By the way, Subong nga tahong man eh. ahong lang gid ya. Parang may report ka na baton ko Mayor kahapon nga may mga kasag pagid ko no? Ang mga kasag na kuha sa aton nga mga farmer, mga fishermen na Aha. tapos tungod ka hindi nila madali-dali kuha sa baybay kay balod. Mhm. Igo pag kuha nila sa ilang mga net ban na hindi na nami ang kondisyon sang mga kasag mo na kasi ginaboy na nila. Okay. So, kung kahapon, mga more or less, mga 8 ka-truck gid ang... Hindi ang nakuha ta lang na Aha. siguro kung tipunon mo 50 hasta skin ka truck eh. Purte ka damo, gali, no? Purte. So, subong, amo, same ang yapon ng sitwasyon, gyapon ka nagsa. Oo, nagdagsa This na morning. naman. Oo. Damo na naman na mayo man kay damo man sing tao kakadto do pista ang igat yung baybay. Aha. Kaya ang iban nga taga iban banwa kakadto kagakuha man may madala tricycle, may madala pick up, may madala kunano lang na ila kuan tapos may mga sako sila sinako na ila nadala. Aha. Dalon doon laguro sa ila bukid-bukid nga portion Yes. pagtitiawat pa man nga sudan sa mga tao. Kani man. So, makabig naton, Mayor, na nga daw bugay man kon grasya man, ano? Ati o tibay grasya man ni paras tanan, tiyerlin man ni sa babaw. Mhm. Di dapat i-share mo man sa tao. Aha. Kaya kuha kami diriya na sula namon ang tao 30 pesos, 50 pesos ang sako bala. Mhm. Sila ang matipon, tiyan mo na para nga may bugas-bugas mga tagaygad baypay. Kani man, oo. Pero base... Kung suguon mo sila, sulan mo sila nga magatipon para sa imo, tiyapos na lang pagkarga mo sa truck. Yes, oo. Mayor, base kung magdagsa ang damo tao, maginutok bala, may ano man, may nagabantay man to sa area. Actually, hindi man magutok ang tao kay kilometro ning amon nga shoreline mo. Okay.
So hindi gid magutok maski pila pa na kalibo tao na maakomodar na sang kwan sa amon shoreline. Aha. Sige, Mayor, imo na lang binga imo nga mensahe sa mga luyag magkadto dira kag magakuha sang tahong sa banwa sa San Enrique. Subong tao pa, mga siguro pagkahapon-hapon jutay ni mga alas 2, wala na ni tao, alas 3, pwede ka mo ka panguha taong dari San Enrique, kag dala ka mo sakpo yung daan, para nga pagpuli nyo may dalon ka mo sa inyo balay. Libre lang dari ang taong sa San Enrique, so pwede na mo kakuha kung gusto niyo ipamaligya na sa inyo area, pwede nyo man ipamaligya. Talahon nyo, imo nyo ginamos. Yes. Kaya kadamo-damo hindi tani masarangan na konsumo tanan. Gani man, sige. Mayor, thank you sa time kag sa information nga ginahatag diri sa Akso Radio Bacolod kag good morning. Good morning sa inyo tanan. Action Hotline. Ang tahong baw. Action Hotline. Ang tinala nga tahong, abi nyo, kanamit na sudanon, marimes kag maganahan gig kasangkaon. So mo na sa mga aga mga kaaksyon, kung ano kadamo sa nagdag sa nga tahong sa baybayon sa San Enrique, partikular sa poblasyon, subong amo-amo mangyapon ang sitwasyon. Action Hotline. Kung isip-isipon, makin mo, 50 tub-tub, base kung galabot, pagani kung gatos katrak mo, ang tahong nga nagdagsa, makin mo yan, kung ano kadamo, no? Tiyan mo nang panawagan, mo nang pag-encourage ni Mayor Gelson Tubilyara sa publiko, pwede ka makakuha dito, pero darala ka mo sang surudlan, pwede nyo na mahatag sa mga kaaksyon nyo, mga kilala nyo, nga mahilig magkaon sang tahong. Action Hotline. Amo ng istorya sang tahong. 28 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibadaon taman dugay-dugay abi, no? Kay may report ka na baton kita nga may ginapatigayon nga press conference subong, no? Sige, check talan dugay-dugay nga information. Action Hotline. 29 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginuna talan to mga kakson ang balita sa San Enrique, kanag-ayaw sa aton si Mayor Tubilyara nga by 8:30 may arasang schedule siya nga meeting. Sa mga kakson tang luyag magpadala sa inasan nga mensahe, opinion kag reaction ipadala lamang sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874. Action Hotline. Kaya tinguad ta nga mabasa ina nga mensahe nga ipadala ninyo mga kakson. Maisa ka balita nasyonal nga way kumamuno kay nagtiming manali sa balita nga oil price adjustments o kon rollback. Bagod kahapon, may ginhingadlan na nga tiglikom sa nga Department of Energy, ang DOE. Ang ngalan, Rafael Lutilla. Nakabati na kuning ngalan nga Rafael Lutilla. Action Hotline. Amo ni sa magapamuno sa Departamento sa Enerhiya sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. May mga senador nga nagsiling, he is a good choice. Sure ka mo? Mayaraman nagkomento nga si Lutilla ang maikasarang sa pagplastar sa maayo sa mga plano sa energy sector para sa benepisyo sang tanan nga mga Filipinos. Sure ka? Action Hotline. Ang ginalaumban nga base kon si Lutilla, amo na kuno makapatuman sang barato nga baleran sa elektrisidad. Namungol na kamos ni Way. Action Hotline. Kag amo man kuno ang posible maka paistable sang power supply. Kon si Senador Sherwin Gatchalian pa ang pahamalon, nga sang siya ang chairman
Nakaagi ni sa chairman sang Senate Committee on Energy mo sa 18th Congress ni si Gatchalian hambal yan nakatrabaho yan ni si Lutilla. Kag nakaagi man gani konsulta kay Lutilla kon enerhiya ang istoryahan. Action Hotline. Ang siling ni Gatchalian, tested and proven, ay kasarang ni Lutilla. May legal kag technical knowledge sa pag-address sang mga pressing issues sa sektor kag pagpasiguro sang energy security sa Pilipinas. Baw kabay pa nga kabay pa nga maging matuod lang ining mga pinanghambal ni Gatchalian. Kabay nga hindi lang mabutang sa tub-tub hambal lang. Base kung pagpungko ni Lutilla sa DOE, kung anong ginatubang isyo kag problema bala. Sang mga nag-alalagi nga mga presidente, base amo-amo mangyapon mo nabantayan tada. Action Hotline. Nga anamunuhan ko ni. Man ko na eksperyensya, ang asto ato sa nga hambalan, si Lutilla di rin ibag-o sa DOE. Amo tong ginsiling ko, kano nakabati na kuningalan, ni Lutilla. Nagserbi na manggal inisaho, Energy Chief sang panahon sang Macapagal Arroyo Administration. Kita nyo? 2005 tub 2007. Siling ko gede. Basi amo-amo manigyapon. Duway kita sinigali paabuton magamos ni. Action Hotline. Nga aman, tani sang tion pa lang ni Anay Presidente GMA. Nabatsagan na naton taning pagbag-o kag kampiyon nga pagresolbar sa mga problema kag isyu sa enerhiya. Hindi bla? Baho. Nakabatsag ka mo nga sang GMA administration nga naresolbar to mga isyu problema sa enerhiya. Daway gid hindi bla? Action Hotline. Ang gobyerno pas Pilipinas ang DOE ginakabig nga isa ina sa mga vital government department. Minano kadamo sa inagihan kag eksperyensya sang ibutang nimo dira nga opisyal. Kun way man lang sang pag-un kag piho bala nga programa o konsolusyon sa problema, amo-amo man agyapon ining sa Lutilla porte ang eksperyensya. Naging presidente kag chief executive officer sang Power Sector Assets kag Liabilities Management Corporation kag deputy director general sang National Economic Development Authority. So DOE may tiglikom na. Subong apat na lang ka mga departamento ang wala pa sa napilian o kon giningadlan si Presidente Duterte, Presidente Marcos nga magapamuno. Kundi ko magsalati ang DOH. Di ba? Lakip ng DA, butang talibag, no? Ang DA, kasi Marcos Gapo nag-auyat temporaryo. Action Hotline. 34 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Buko ko lang na first batch sa atos sa mga commercials. Sa pagbalik tama ka aksyon, kapon, sino sa inyong may 1,000 pesos na kwarta, nga daan kag bag-o, duwa subong mo ang 1,000, polo pasinsa lang kamo kay akong unod sang wallet ko bantihon. No? Kay istoryahan tayong 1,000 kay may ara sang bag-ong guidelines ginisyo ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang bag-ong 1,000 makita nyo na may agila na sa ulo sang agila. Lain ang itsuran niya para sa daan nga 2010 series. Anong istoryas? Kay kahapon sa isa ka mall dali sa Bacolod, may naglapta nga balita nga kuno why sila gabaton sang 1,000 nga bag-o nga nakapilo folded 1,000 peso bill. Tiging klaro na insigida, nagpagwa sa kang clarification insigida ang isa ka mall diri sa Bacolod. Gintinguan ta kuntani nga malabot ang ila sa public relation officer para at least mapaklaro ni Dugang. Pero balikan tani, alas 8:35 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Action Hotline 2006. Going down. Sa ato sa ring live stream ho, balikan ta rin ato sa ring mga nagpadala mensahe. Okay, Market Drive, good morning. Good morning, Kim Poyolo, always gig pamati action. Salamat kid.
Salamat, salamat. Marino Travilla Catino, good morning. Josie Lynn, good morning. Okay, Virgie Olpinda, good morning. ARB from Celine Homes. Gihapon, keep safe and more power. Axel Mar, thank you. LC Topas, good morning. Si Joe Fraser Labarite, tani sweldo naman mataas. May ara po, may taas sa sweldo. Nag-take effect na, nag-epekto na June, no? May sweldo, may depende galing sa mga employer. May mga employers ka nag-file petition mo. Hindi sila kuno kasarang, pero depende sa employer, no? Joe Fraser Labarite, okay. Good morning, Heidi. Good morning. Ti may rollback ang gasolina, ang plite manubo man. Munang question pa na. Kay subong nga bulan, saka ang plite sa PUV. Ambot ko nga away nila ni Matalopangdan, no? Ikaduwa na nga pag rollback sa presyo sang gatong, pila pa man ang kaadlaw ang pagpasaka sa plitihan, no? Base kung matalakay man sa mga concerned agencies o kuntawa, no? Ang homesite for Chuntaon, unsi ang ilan sila panukot na mo, no? Magallanes Ninfa, good morning. Araman si Purita Demirin, hindi na magdubo plite bisan may rollback gasolina. Munang kakatabo sa Pilipinas di. Lito dayap na yung aga. Warli Tunisia. Good morning. Okay, Warli Tunisia. Okay. Sige. Virginia Ortizo, hapili sa din kay Joe kag Carmen Gerardino da Salacasiliana. Monitor man ko niya, La Carlota. Good morning. Ana Sinoro, happy birthday kun hambalya. Sino birthday? Sige. Hinablos siya si kay JV Pilar, 13 years old na. Happy 13 years birthday. Good morning, good morning. Asirin Gonzales, good morning. Watching live dari sa Oton, Iloilo, Paleo Great. On air kay Papang ko Pito, kag Mamang ko Roth dira sa Purok, Boulevard, Barangay 13. Adlaw-adlaw tunog gid ang radyo ARB. Salamat gid salamat gid sa pagpatunog sa aksyon Radyo Bacolod Radio. Sige, iban balikan tanong kayo dugaya. Standby.